Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Hulyo 26 tuig 2022. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Tatlo ka ginapatian NPA nga nagapanukot sang revolutionary tax patay sa engkwentro sa Kanlaon. SP sa Kabangkalan, luyag nga prioridad ang pag-hire sa mga kabangkalanon sa LGU sunod sa Vice Alcalde. Sa balita national, Ateneo killer ginpasika na kaso sa pagpatay sa anay lamitan mayor kagdua kaiban pa. Resolusyon ginfile sa Senado para ipanawagan ang paghilway kay anay Senador De Lima. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsorship is brought to you by Milo Energy Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw ba na nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Tatlong kompirmado nga patay sa nagluntad nga engkwentro sa may sitio na tuling Barangay Budlasan na siyudad sang Kanaon. Lasay sa 30 kinasang aga Martes nga adlaw. Suno kay Army Lieutenant Joy De Guzman ang Civil Military Operations Officer sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Ang tatlo ka mga napatay ang ginaligar nagapanukot sang buwis o kon revolutionary taxes sa may sitio na tuling Barangay Budlasan. Nagpatikan sing combat operation ang tropa sang 62nd IB sang may isa ka persona nga nagpalapit sa mga militar kag gintudlo ang mga rebelde. Naglawig sang kapin na pulo ka minutos ang pagbinayluhan na isang lupoka. Wala naman sang napilasan sa bahin sang militar. Nakakandak sila sir ng combat patrol, ang tropa namin. Mayroong lumapit sila na civilian na nagturo kung nasaan yung tatlo sir. By that time po sir, according sa civilian, nangungulit pa sila sir ng ng tax or yung parang tinatawag nila revolutionary tax dun sir sa part ng Barangay Budlasan. Nabatian si Lieutenant Joy De Guzman. Nakilala na sa militar ang tatlo ka magpamilya nga ginapatian ng NPA nga napatay sa engkwentro sa may sitio na tuling Barangay Budlasan na siyudad sang Canlaon. Sa interview sa Action Reports afternoon edition, ginpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang 303rd Infantry Brigade Commander. Ginklalang napatay nga Sanday Cristina Hacolbe, 40 anyos, isa ka finance officer. Ernie Hacolbe, 42 anyos, Vice Commander sang Section Guerrilla Unit. Kag Everly Hacolbe, 18 anyos,
Sa impormasyon nga nabaton ni pasaporte mag-asawa Sanday Cristina kag Ernie kag nalakip sa napatay ang ila bata nga babayi nga tanan miyembro sang Central Negros 1. Na-recover sa militar sa lugar sa enkwentro ang isa ka KG9 nga may magazine, duha ka 45 caliber pistol nga may duha ka magazine sa isa ka 38 revolver, isa ka gauge shotgun kag mga dokumento. Ang mga napatay ang ginatudlo responsable sa pagpangilkil sa may kanaon banwas ng La Castellana Moises Padilla kag ginaligar embolbado sa krimen sang 2018 kag 2019 sa may barangay Quintin Remo kag Makagahay sa Moises Padilla. Sa iban nga balita lokal, ging klaro ni Kabangkalan City Vice Mayor Mig Zayco nga ang ginpasad nga resolusyon sang konseho ang sentimento lamang sa mga konsehala angot sa pag-hire sang syudad sa mga empleyado nga hindi residente sang Kabangkalan. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag sang Vice Alcalde nga nagpasa sila sang resolusyon nga nagapabutsyag sang pagkadismaya sa ginhimo ni Kabangkalan City Mayor Benji Miranda nga pag-hire sang empleyado sa syudad nga nagikan sa iban nga lugar. Suno kay Zayco, madamo sang Kabangkalanon nga nagapangayo sa ila sang trabaho apang hindi na maakomodara. Ginpahayag pa sang opisyal nga nahangpan niya nga skilled ang mga ginapang-hire sang alkalde apang madamo man nga mga Kabangkalanon ang mayara sang talento kag ikasarang. Sa hibalo ni Zayco, 23 ka mga empleyado ang nagatrabaho sa karon sa Kabangkalan nga hindi man residente sa mga syudad. Samtang nakahanda naman si Zayco nga makigsugilanon kay Miranda agod masolusyonan kag maistoryahan ang mga problema. Gusto lang namon nga i-priority sa giunahon ta ang aton nga mga kaupod nga mga Kabangkalanon. Kay para sila ang mabuligan, hindi lang kay sa paghatag sila sa obra, kundi nga makakontribute man sila sa syudad. Nabatyan ang tingog ni Kabangkalan City Vice Mayor Migs Zayco. Sa katapusan nga balita lokal, ginrefile ni Councilor Israel Silanga graduso sining ordinansa nga nagahatag sang incentives sa mga top-notchers sa board exam nga residente sang syudad sa Bacolod. Suno sa konsehal tuyo sini nga ma-encourage sa mga estudyante nga magtutom bangod mahi ginapaabot nga incentive gikan sa LGU. Tinalikdan nga konseho ginfile man ni Silanga nga nga proposed ordinansa pero tubtob lamang sa first reading. Ginpahayag ni Silanga nga gintalana sa Agosto 2 sang hapon ang public hearing angot sa sining nga proposed ordinansa. Ginimbitar man sang konsehal sa hearing ang mga dean sa mga kolehiyo kag universidad sa Bacolod, lakip man ang NAPSEA. Naghahatag ng financial assistance sa mga matap-notcher nga Bacolod noon para to encourage mga kabataan nato mga students nato niya magtutom gid maging achiever gid Hindi mayroon sila expect nga rewards from the city mo. Nabatian si Bacolod Councilor Israel Salanga. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time TTX sa Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit niya maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Di ko na muna naging mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw. Mado iliteral. Yung bumugang puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy. Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga iban mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No?
Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga pukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga bugtaw, ara ng mga masakit, panakyaw. ara ng mga balita, ara ng mga balita, Ang mga ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na papukay. Uy, kubiri nito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan mo lang kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... natin ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Init saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content May to kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo ya. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Pag gabi ko no cold naman para mag-close siya kay matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay Sige Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na Isang 3 counts of murder batok sa doktora nga suspect sa pagpatay kay anay lamitan Basilan Mayor Rose Furigay kag sa duha ka iban pa sadtong Domingo nga adlaw sa sulod sang Ateneo de Manila University Loyola Campus. Ginpahag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo ginpasikaan man sa mga kaso nga frustrated murder kag paglapas sa Republic Act 10591 si Dr. Chow Tiao Yumol sa may Quezon City Prosecutor's Office. Gayong klaro ni Fajardo ang kasong angon sa Republic Act 10591 ang natungod sa loose firearm nga nakuha sa posisyon ni Yumol. Ang Quezon City Police District ang nagpasaka naman sa carnapping case sa batog sa suspect. Madumduman nga magluwas kay Furigay na patay man sa pagluthang iya nga aide nga si Victor George Capistrano hagang Ateneo Security Officer nga si Genevieve Bandiala. Napilasan naman ang bata ni Furigay nga si Hana nga kalakip sa graduates ng Ateneo Law School. Sa karon preso si Yumol sa Campa Karingal. Sa iban nga balita national, nag-file sang resolution sa Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kag Senator Risa Hontiveros nga nagatuyo nga hilwayon si ani Senator Leila de Lima sa unjust kag arbitrary detention. Nagpangabay man ang duha ka mga senador sa DOJ nga i-withdraw ang nabiling mga kaso bato kay de Lima. Suno kay Hontiveros, nagligad nga Hulyo 14 nila gin-file ang resolusyon kag diri ginlakip ang eksperyensya ni de Lima sa tinalikdan nga 5 ka tuig. Kalakip man ang pagbawi sa mga testigo sang ila pahayag batok sa anay senadora. Nag-claim ang duha ka mga senador nga may isa pa kawala nila ginhingadlan nga senador nga babae nga yara sa majority block ang luyag man nga mag-co-author sang resolusyon. Ginpahag pa ni Pimentel kag Hontiveros nga bisan nga napreso sa de Lima nangin produktibo ini bilang senadora. Suno kay Justice Secretary Jesus Crespin Remulla, ang Muntinlupa City Regional Trial Court amo lamang may poder kag otoridad nga aktuhan ang mga kaso batok kay de Lima. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na 6:34. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Hulyo 26 sa tuig 2022. Sa liwat akong inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good morning.